Arestado ang tatlo ka mga persona sa ginpatigayon nga operasyon sa Criminal Investigation and Detection Group akong CIDG Iloilo City. Kaupod ang Iloilo City Police Station 9. Ini matapos madakpan nga nagabaligya kay naga-refill sa mga butane canister gamit ang LPG sa Barangay San Isidro Haro, Iloilo City. Ginkilala ang mga nagkaladakpan nga sa Leopoldo, 69 anyos, Leo Paulo, 43 anyos, lunsay residente sang Barangay Tabuk, Subaharo, kag si Jason, 34 anyos, residente sang Naklub, Miagaw, Iloilo. Suno sa CIDG, ginpatigayan ang operasyon sang aga tubtob sang hapon kahapon matapos na monitor ang illegal nga aktibidad kag makakuha sang pre-operational clearance. Na-recover sa operasyon ang buy-bust money, 6 ka butane canister nga may sulod nga LPG, 6 ka 11 kg LPG tanks, 13 ka wala sulod nga LPG tanks, 5 ka kahon sang butane canisters nga may tig 24 ka bilog ang unod, 1 ka gatos ka wala sulod nga butane can, 8 ka improvised refilling kits kag 2 ka digital weighing skills. Ginabanta na galabot sa kapin 60,000 ang balor sa mga nakumpiskar nga ebidensya. May mapasakan sa kaso nga paglapas sa Republic Act number 11592 o LPG Industry Regulation Act ang tatlo ka mga arestado.